force. I don't know, sir, if you received the same copy of Memorandum Order number 24-061 about sa termination sang apat ka mga bitaw personnel, sir? Yes, no, may init pa ini no nga nadawat naton sa subong lang hapon, no kag gusto nato no nga i-expose ini nga memorandum circular nga gipagawa sa City Legal Office kag nagpirma man mismo dire no si Ahid Bitaw OIC Patrick Lacson no para sa pag-terminate sa apat ka empleyado sa nga until July 31 na lang sila bilang maga-duty bilang GO sang LGO Bacolod. So ang sakit lang sini action dyan, no nga sila lang nga apat. I think walo ni sila, kag upo dire ang Bitaw OIC head nga si Patrick Lacson, nga sila lang ya ang tagaan sang penalidad, no nga pinakapataas magaling nga penalidad kay termination. Kaya nagpati man lang sila sa sugo sang isa ka Bitaw head nga si Patrick Lacson para dakton ang gabiyahe sa Punta Taytay nga Churit Corporation nga ara sa Burata kay Mr. Burata Wing. No, subot silingon, may discrimination ini katropang action dyan. No nga nagapakita lang nga untouchable si Patrick Lacson nga dapat nagani ini madala siya dire kasi ning termination kay nga siya ang nagsugo mo. Naging biktima ang apat naton ka empleyado dire nga makaluluoy man nga nagpati lang. Sir, Mando. Before we go to that one, no? Number one, sir. Para maintindihan sang atong matag para mati anong ginatubod nato, no? Ining memorandum nga ginpapanaog sang City Legal Office nga sa nasiling mo na bago lang permado ni also sa co-signed sang Bitaw head ni Mr. Patrick Lacson. Ano sir ang participation anong participation sang apat nga mga pangalan nga subject sa sining nga termination order, sir? Yes, no, para sa ato, no, kay wala man diri nabutan gani ang ilang nga mga violation, basta giterminate na lang sila, pinaagi sining memorandum sa circular. So, pero para sa aton, sila niyo no, ang nag-upod, kag pagdakop, kag illegal nga pagdakop sa mga salakyan ni Mr. Philip Burata, na nagabiyahe sa Punta Taytay. I think walo ni sila action dyan, walo ni sila kabilog, pero ng apat, pagkabalo nato ng apat, siguro ining apat malapit ini sa luwag kag malapit ini kay Mayor Albe kag malapit ini kay Patrick Lacson ginsaylo lang kuno ini no base sa aton nga informant ginsaylo lang ini sa puso pag wala iniya gidala sa termination samtang ining makaluluoy naton nga empleyado nga apat amuya ang nagsakripisyo amuya ang ilagimo collateral sa damage para lang kuno abi nga gitagaan sang aksyon sang LGO Bacolod ang natabo nga illegal nga pagto ang illegal nga pagdakop pag wala matagaan sang citation ticket para matabunan ang sala ni Patrick Lacson. Pero para sa undok piston hindi ini maayo kay isa ini no ka pag-abusar gyapon sa poder kay dapat kung sino ang head bilang isa ka hidya kag bilang imo ya accountability ang ina yang trabaho dapat ya dalaga na sa isa gani ka sa mga pulis gani bisan wala gani nadala wala gasugo gani ang mga police officers o may ara negligence ang ilang mga tao dalagi gani sila sa pag-relieve o sa pag-terminate. Pero diriya sa syudad sa Bacolod, pag-athag na giako na sang mga empleyado nga nagtuwing kay Mr. Philip Burata nga ang nagsugo sa ila, si Patrick Lacson ang OIC head sang Bitaw pero wala siya madala sa sining pagkakas. Kag iban pa nga mga pagsuha nga aton dira no nga dapat maging patas ang layi, maging patas si Mayor Albe, maging patas ang City Legal Office through Attorney Ting para matagaan sa hustisya, kag matagaan man hustisya ining apat nga ini nga gintakas, no? So amo na dapat ang himuon sang aton nga LGO Bacolod kay nagapamatuod lang ini nga maging palpak ang ambisyon niya Super City o lang imo mismo nga pagdisiplina sang imo nga mga tawo hindi ka disiplina kay may ara ka ginapanalitdan ano gid ni bala si Patrick Lacson nga untouchable ini nga hindi kaya pahinon ni Mayor Albe nga hindi kaya pahinon ni Attorney Ting. Sir, number so, one. amo na pamangkot naton action dyan. Sir, balikan nato no. So, let's say for example for to make this to make this one fair to everybody, no. So, do you think so ang pag-terminate is a deserving action again sa sining mga persona involved dito sa pagkakas o kung pagdakop sa mga unit ni Sir Burata, sir? Precisely. Para sa amon, amon ni ang rason kaya mo man nga mga personahe ang
ang involved dito, amo ni nga mga personahe ning apat involved dito sa natabo sa pag-illegal nga pag-tow sa kay Philip Burata Wing nga sa Zurich Corporation. So wala na ta iban nga rason nga aging ka sila para lang matabunan ang kabulastugan kag ang pagkabusador ni Patrick Lacson bilang isa ka bitaw with OIC. No, so meaning number one, sir, ginalantaw niyo, gina-confirm ninyo nga ang nakalista din ng mga pangalan involved sila dito sa pagdakop para sa inyo illegal to kasi may kaso nga fine, no, na pagdakop dito sa mga unit ni Sir Burata. Number two, para sa inyo abi, okay and sufficient ang penalty nga kakason sila sa obra because may sala sila nga nahimo. However, ang gina-question nito sir nga sila lang apat. Yes, kay unfair, makaluluoy ining mga pobre nga ton nga mga empleyado da mga GO sa siyudad sang Bacolod kung magpatuman gali ang isa ka ilahed kag maging palpak ang ina nga mga gisugo, hindi ang manabat ang mga head, kundi ang makaluluoy naton nga mga GO amo gali ang manabat kag samtang nga ang mga nagsugo ay ara ya ga pa number 4 ga kalipay kay ang ila ka bulastugan gid kabunan sining makaluluoy naton nga mga GO nga amo ang nagsakripisyo subong para matabunan ang isyu nga ginhimo nga kapalpakan ni Patrick Lacson. Pero di ba sir, ang grupo ninyo, ilabi na your legal counsel filed case against the Bitaw head and some other individuals man sa ombudsman? Yes. Na-file ng kaso? Amo ina kabalo kita nga nagsaka ng kaso, no, nga nagsaka ng kaso sa piskal ang it counts of carnapping kag iban pa no kag grave coercion no agi-file naton against Patrick Lacson and et al no nga kalakip diri ang ini nga mga empleyado. So magano kita no maging patas lang tani si Mayor Albe kay ini tani gani nga ining apat ni hindi gani subject sa termination kay naging biktima lang sila sa pagsugo ni sang isa ka bitawid. So dapat yan nila mga suspension lang. Kaya dapat ang nakasundiriya si Patrick Lacson. Kaya siya ang may authority mo. Kaya niya nagtuman lang kay tungod nila ini si Patrick Lacson. Nagtuman sila kung ano ang gisugo sa ila. Kaya karon niya sila paya ang nahulaan, sila paya ang nagsuffer. Kag i-terminate kag madulaan sila sa pangabuyan. Pagod nagtuman lang sila sang gusto sa ilang ahid. In short, sir, dismayado ang inyong grupo with the actions of CLO kag LGU Bacolod? Yes, dismayado kita kag tingwaan naton nga malabot ining apat para matagaan man sila sa hustisya aksyon diyan kay inustisya ang gihimo sa ilang apat ini kay kaluluoy base baladamo pada aksyon diyan ang matabo na magsugo ang mga hidda sila sa LGU Bacolod kag daro ko magpalpak ang ilang nasugo ang magsakripisyo ang gisugo nila nga mga GO. So amo rin ang punto nato hindi man pwede nga maging redundant ini o maging masundan pa ini sa iban pa nga mga issue dira, sa iban pa nga mga abusador, no, nga mga head. No, I hope nga wala na sama kay Patrick Lacson nga amo na klase ka abusador para isakripisyo ang aton mga kauturan dira nga mga GO. Sir, explain ko lang sa atong listeners no nga why we are talking about labor related na nimong kay trabaho ni ang grupo sang Kilusang Mayo 1 is a labor sector, it's a labor progressive group no nga nagapangapin man sang kinamatarong sa mga mamogon diri sa pungsod Pilipinas, and Sir Noli was also the Secretary General. Sir Noli, on the side of KMU as a KMU official, ano sir mensahe naton sa mga trabahante diri sa pungsod o diri sa Bacolod City? Ilabi na ko may mga ara bala no nga mga pamaagaw mga aksyon nga para sa ila nakita nila sala, but they do not have an option but to do it because nagasunod sila boss, and at the end of the day imbes nga sila abi suportahan kay nagsunod lang man sila pa ang mabutang sa pigado, sir. Yes, ang tindog nato nila especially sa Kilusang Mayo 1 dapat magka-complain sila no especially kaya GOE na no kasi sa Civil Service Commission, although hindi man sila nasaklaw, pero dapat matagaan sila hustisya kag maimbestigahan ini ang nakalatabo sa ila kay dapat hindi sila maging biktima diri mo. Nagatuman man lang sila sa kung anong sugo sang ilang boss, karon niya sila paya ang nagbutang sa alanganin. So unfair man ini sa aton nga Balikan ta si Sir Noli Rosales mga kaakson na the last two questions that we wanted to throw sa iya para at least magaan na to, no? Kay amo na yung common We can never deny that one, di ba? Kita kontrabante we follow what the boss says because that's part of our job. We believe on the wisdom
of our heads. And probably amo ning punto ni Sir Noli Rosales. Sir, continue please. Amo nang kuha naton aksyon dyan, no, nga dapat matagaan ni sa hostisya, kag matagaan ni itulog pangod ni Mayor Albert, ang kilusang Mayo 1, dismayado sini nga desisyon. Kaya dapat kaya hindi ya termination ang ihatag sining apat. Dapat isuspended ini, tapos i-undergo sa proper training, kag ipadayon sa ilang nga obra, kay subong mabudlay, subong mangita sang obra. Although sila ang nagsakripisyo, nga kag sila ang naggihimo sang kapalan, nga dapat hindi sila ni ang mahibutang salanganin, pero ang naara iya sa poder, amo pa iya subong niya, no, ang mataway gasugo lang, karon kay nagpalpak ang iya nga sugo, ang nabiktima ang aton nga mga job order nga mga empleyado, nga kung sa diin nagasugo lang nagatuman lang sang sugo sang ilang head. So dako ini, no, nga sampal sa aton nga pamunuan dira sa Pilar sa Bacolod, especially, no, nga hindi man sila makakadto sa Department of Labor because job order sila, no, kami ara kwan ang layos ang gobyerno, especially ang Civil Service Commission. Ang ila sinita ang makabulig sini sa ila totally ang senior mismo kag ang city legal kung paano matatapan, maimbestigahan kag maibalik na sila sa trabaho. Kaya nga akong gani nakita ya action diyan, disiplinahon lang ni sila ya, pero hindi sila subject for termination. Kaya ang subject for termination diri si Patrick Lacson. Kay nagtuman lang ni sa kung anong sugo nila mo. So ang makaluluoy nato niya nga mga empleyado dira nga naga-obra lang pagsugo sang ilang nga mga head, amo pa ya ang nabutang sa alang-alang nga instead tagaan sa proteksyon tungod sila ang nagatuman kag sila nga pasuguan. So amo lang ato niya kwan action diyan, no. Ano kita dismayado kita kag daw hindi mo makuan daw maakid ka nga daw maano, no, ang aton niya emosyon. Kasi kaluluoy man ining apat na biktima, although may ara sila negligence, pero dapat hindi amo ni ang himuon nila. Dapat kasi Patrick Lacson dire ang manabat, hindi ning apat naton sa kotoran nga mga empleyado nga nagpati lang kamando kang ilang head. We do hope, no, that Sir Patrick Lacson will be able to answer this one, no, sa iba natin yung use in public affairs program. Pero sir, before we wind up, bilang tiglawas sang Undok Piston, anong aton direkta nga mensahe? Do you have any appeal to Bitaw? Do you have any appeal to LGU? Yes, gapila kita, no, sa City Legal at Attorney Carlos Ting, no, nga dapat imbestigahan matudtod ang natabo, kag dapat hindi isakripisyo ang nagapangabuhi naton nga mga job order dira sa LGU Bacolod. Kay kaluluoy man kasakripisyo sa ulan init, gali kay gituman lang nila ang insakto nga kwan. So dapat proteksyonan man naton ang aton nga mga empleyado para man niya maging upside ang implementasyon sa aton niya lagi. Hindi lang pwede nga kay kung lapit ka sa luwag, tabunan lang imo kabulastugan. Kung layo ka sa luwag, bisan wala ka sala, o kung may sala ka man pero hindi pa subject for termination, ikaw ya ang makaluluoy kay ikaw isakripisyo sa sining mga mga kabulastugan sa mga head. So hindi lang ini ang syudad sa Bacolod, kundi sa bugos ng Pilipinas. Dapat dulaon na ning contractual decision, labi na gid sa government employee nga amo ang nagapanguna dapat nga irregular ang aton nga mga empleyado, kaya nga aton mga job order amo ang nagasuffer pang bulad init labi na sa pagkaprehe, no, sang mataro nga trapiko sa syudad sa Bacolod, pero sila pa ang nabutang sa alang-alang kung sundo nila kag tumano nila ang ilang mga obligasyon bilang apprehension officer action dyan. Thank you so much, good Sir Noli Rosales ang Undok Piston. Good afternoon. So damo nga salamat action dyan kag mabuhay ang inyong programa. Action Reports, Afternoon Edition.